Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Kamayang udo sa tanan. Ari naman ta sa aton paboritong programa kun gada Domingo. Upod sa inyo nga pagpanyaga, ari naman ginadulong namon sa inyo ang Get Closer sang aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. So, ano subong? Actually, Independence Day, also called 4th of July or July 4th in the United States, the annual celebration of nationhood. So, sa mga friends da, nga malabutan sini, Happy Independence Day sa nagdigat man. Ang Canada Day naman, dito sa Canada, obviously. Okay, sorry naman ta. Sana siling ko na sa ngalan sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Ini si Rod Simon. Kagisaman ka may udtuda samtang ka pa niya gaguro ang aton station manager, Aksyon Nona Magbanwa. Kagang ating news chief, Aksyon Rex Cantong. Okay, so ari kag isa ka maayong udto samtang kapanyaga kamo pabalo na mong kamo sang mga nagakahitabo sa aton congressional office, ano ang mga nabulig kag hindi ta na pagpadugayon pamatian tang pila ka mga amigo ta bala nga ti isang nagligad nga June 20 muto ang aton nga Father's Day. Kag pamatian ta ang pila sa ilang nakaagom sang amo nga ang mga porters sang sea travel kag air travel sa mga naton mga amigo ta nga mga porters ang ilang pagpamatuod nga tip pagka Miyerkules adto na announce na mo ni Ma'am Jovelyn Canoy nga magakadto sila sa congressional office o kung sa designated area para man nga muna bala maagom gid nila kag masiling naton tanan nagkalipay nga nasa ulog ang Father's Day. Okay, hindi ko na pagpadugayon sa liwat ginapanumdum na sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya nga ti kinanglan sundon tagid ang minimum health protocols. Siyempre, panghugas kamot, pag-wear mask, wear face shield, kag social distancing. Amo na ang wala kami bala malingan nga sulit-sulito namon sa inyo pagpabalo sa inyo sang sining mga dapat sundon ginaton. Kag salamat sa ato ning pinaka-latest ganing data sa COVID, no? Salamat sa mga Ginoo daw nagdubo-dubo na kita. Ang Bacolod City may local case nga si Tintay 76. Ang Negros Occidental may 114. Kag ang syudad sang Iloilo may ara sang 98. Kag ang probinsya sang Iloilo 211. Gakangawa man tagyapon kati siyempre Western Visayas nga gabay pa amo na mabakunahan tatanan kag malabuta ang ginatawag naton nga herd community nga sa diin ang pila ka mga ang populasyon sa aton nga area diri sa Western Visayas malabuta na ang nagakaangay nga dapat amo na nang kung palayo nga may matakdan
Pero kung ikaw yan nabakunahan, hindi ko na muna ka-severe ang epekto sa imo. Okay. So, balik kita naman sa aton nga mga amigo nga sa nasili ko na mga porters. Ayan, preparado na ang aton nga amigo Action GM. Kung aram na mapamatian tang ilang mga testimonya sa ilang pagpasalamat sa aton nga pinalangga nga Congressman Greg Gasataya sang Father's Day celebration. Kung ano ni ilang nabaton. Pamatian naton sila. Ari na. Mangaga, ugali si Rolando ay number 4 na korpo sa minsan. Pasalamat din ako sa Dapur sa assistance na ginatag ni Congressman Riggs. Ay wala mo pa rin mabulitan. Ako si Vicente, Dr. Vicente, sa porter sa Wisam Express Bridge ko. Dako din ako salamat ko kay Pong Brega sa Taya sa bulig sa akong katisang pag-graduate sa bata sa college. Kabay pa kaluinan siya at kasubong support kamo ko Japon sa iya. Kadamo yung salamat. Salamat po kay Congressman Greg sa Taya nga nakabulig sa amon. Salamat. Madamo gid nga salamat sa bulig ni Congressman Gisataya nga ayuda gin hatag sa amon. Madamo gid salamat Congressman. Salamat kay Congressman Greg Sataya kag madamo pagid nga mabuligan niya. Sir, maraming salamat sa inyo dito sa gihatag niyo sa amin. Lako lang nga bulig. Ay igo-igo sa sa brigado. Salamat kita. Congressman, thank you very much kid sa gamay lang nga kandidato sa amon. Dako na ni nga mabulig sa amon para sa pangginya support sa amon pangsulod balay. Thank you Congressman. Salamat sa bulig nga nabato na mo dako na para sa amon nga bulig makabakal na mabugas kay sa persubong pagado sir. Salamat kid Greg sa kaya kag sa tanan-tanan niya nga nagbulig sa sininan. Salamat. Ugali si Nicolas Gutierrez Jr. Isa man sa nasunugan sa Purok Riverside Junco, Barangay Bata. Congressman, damo ging salamat sa ginbulig mo sa amon. Dako na ni nga bulig para sa amon. Thank you so much, kid. Kung damo ganyan salamat sa mga bulig. Kami ako gali si Nilo Koyno sa Barangay Alis, porter sa Bacolod City Airport. Thank you, Kong. Kung maayo marami din salamat sa mga paghatag sa mo sa financial pinagay sa mga tubos nun for example, mga fishkeeper. Dapat din salamat. God bless kayo sa imo. Ako gilas ni Eduardo Gilhot Jr. Sa kapis vendor, madabo hindi salamat Sir Tong sa bulig sa amon. Ngayong hapon, ako nga si Joseph Lapenya, nakabaton ko sa gitong hatag na ayuda ni Congressman Greg Sataya pag ako nagpasalamat yun sa akon nga nabaton nga pulis halin sa iyo. Thank you. Elmira ba? Porter sa Bitco, sa Perkat. Salamat kay Congressman sa gamay nga nabulig sa amin. Salamat. Pagli si Albert Suerto. Salamat din kay Congressman Greg Gasataya ko isa ka peace vendor na buligan na dito. Salamat din kong. Ako si Lucia Catalba sa Lapistan sa Purok Riverside Sonto, Barangay Bata, nasunugan. Salamat kay Congressman mga ibubuli sa iyo. Ako si Michael, ako nasunugan sa Purok Riverside Sonto. Salamat kay Congressman sa iyo mga bulig na ako mga bulig-bulig. Salamat po. Ako si Iboy Catalbas, taga Barangay Bata, Riverside. Pasalamat kay Congressman Greg Sataya nga buligan niya ngayong nasunugan sa Barangay Riverside. Nadamo niya salamat. Ako galit si Charlie Flores nagpasalamat. Isa ako sa nasunugan sa Barangay Bata. Salamat. Congressman Greg Sataya. Ako si Giselen Romo, nagapangayo din ako sa pagpasalamat kay Congressman Gasataya sa paghatag sa amon sang Boreal Assistant
sa akon nga utot. Nadamo gid ni salamat. Ako si Randy Danyo, taga-bata nga nasunugan. Madamo yung salamat kay Congressman Greg Sataya sa mga bulit. Pagi sini bisan paano masugda na mapagpatukos ng bago ng mga bulit. Salamat din. Ako galit si Catherine ko sa Ludo Banyes. Nagpasalamat ko kay Congressman. Ang sa nakuha ko nga assistant. Madamo gid salamat kong. Ako si Mercy Dita Alasio. Sa barangay, kami ni kaya puyo sa barangay Bata, Bacolod City. Kag nagpapasalamat ko sa kay Congressman Greg nga nakabulig mo sa sangamon mga problema kag na dugang-dugangan man ang amon nga inugbakal sa amon financial sa amon balay kag salamat dito sa pagtandong sa mahal nga Dios sa iya. Gabay pa nga gabayan sa mahal nga Dios adlaw-adlaw tanan kag salamat sa pag nga hatag sa amon kag salamat kita Congressman Greg. Mo to napamatian ta ang mga testimonies ang nagkasaysay nga mga aton utod, no? Mga nasunugan, mga porters, nga gamay man o dako, basta nakabulig kag ginlabot, ginpaninguhaan, gid kamo, nga mabuligan sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Kasi sa papadayon pa, hindi ko napagpadugayon, ipakilala ko sa bungang ako nga kaupo diri, nga kami ang amon tinutuyo, amo ang pagpabalo sa tanan sang mga nahimuan nga nagagihog idya ang opisina sa atong pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Okay, hindi ko na pagpadugayon pa. Ari na si Congressional Staff, si Sir Jonald Andrade. Hello. Sa imo, amigo. May ugto, gali Sir Rod, no? Kanami, kid, kay ari naman kita liwat sa isa ka Domingo nga matahom, mabingon, mabinungahon, ilabi sa tanan, may ugto, kid, sa tanan naton nga tagpalamati, sa kahanginan, subong man sa aton Facebook Live viewers. So, aton kid first, no, greet ang aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. So, na din, siyempre, kay paresa na siling mo ng tatak Greg Gasataya. Kampyon sa serbisyo, kag serbisyong may puso. Yes. So, ang sadto naton nga napamatian, no, sa aton mga tagpalamati sa kahanginan kag sa Facebook Live viewers na nakita nyo, aton mga kauturan nga mga porters sa na-mentionar mo na Sir Rod. So, sila naglabot sa 125 kabilog, 125. No? So, sila ini, Sir Rod, no, ang aton mga kauturan nga mga porters, humalin sa airport, makalit sila airport, ang Wisam, ang Ocean Jet, ang Tugo, kag ang Roro naton. So, sila ini among isa sa mga nangyinapektado gid sang sininga pandemya, Sir Rod. That's right. Kagpabalutan lang sila nga mabaka sila'y Bacolod Airport, mabaka in terms of geographic, Silay. Yes. Pero of course, ang Silay Bacolod, part ginagyapon sang aton tinutuyo nga mabuligan kiti sa aviation world ang Bacolod ang kilala. Maski aton sa Silay ang aton nga airport, pero Bacolod Silay Airport amo nang ginpaninguan sa aton nga sa opisina sa aton pinalangga Congressman Greg Gasataya nga mabuligan tong mga porters. Yes, and to make things clear, no, sa aton Sir Rod, ang aton nga ginkuha, of course, mga taga Bacolod gidya. Because sa aton nga pundo halin gid sa aging request nga pundo ni Congressman Greg Gasataya pasulod sa aton nga DSWD bilang partner naton sa sininga financial assistance. That's right. So, may salamat. dugang kada sir sang mga nabuligan pag naton sa aton nga doli tupad o kung may iban ka nga tapiko nga dapat mabalaan sang tanan. Yes, so aton lagi di answer no sa aton nga financial assistance sa aton mga kauturan kag kapamilya nga nawadaan sang panimalay. So napasulod sila naton sa aton fair assistance atong mga nasunugan naton nga mga kauturan sa Barangay Bata. I-adlib ko lang no, may mga amigo ko gani nga classmate nga medyo naalang-alang. Okay. Pero imagine nag-text ako kanday Ma'am Mayla, kay Ma'am Jobilin, paninguan sa opisina nga malapot gid sila. Yes. Kag ako mismo personally, natandog man ko nga ang akon nga hinablos may ginaayo nga ti kaluyan sang Ginoo lapit na gid man nila maagom.
amo nga gagiho gagiho ang Yes. atong opisina. Yes, Sir Rod. And of course, no, ato naging idugang, maway sa gyapon nagauntat ang opisina naton sa pagbaton. Correct. Kapag bulig sa tanan nga, aplikante naton sa medical kag burial assistant. So, mihara kita sobra 200 nga nahatagan, Sir Rod, sa nanikad Wow. lang. So, ini no parte lamang sang gusto gid nga panggobyerno ni Congressman Greg Sataya nga mas mapalapit sa tawo kinahanglan ila ni mabalaan, Sir Rod, because ang mga tawo subong, Sir Rod, hingalo sa pangita sang Correct. bulig. Correct. So ang aton nga opisina sa kanlang doon nga Congressman Greg Sataya, wala gid kita nagapamili sa kung sinong buligan. Aton gid lamang gina-clarify, Sir Rod, no, nga ini may mga kwalifikasyon, may mga papeles kita nga ginaproseso nga kung tani aton gid ginapaensyende man sa aton mga tagpalamati nga Totoo din na. and every time magkadto kita sa opisina ni Congressman Greg Sataya, aton gid ginapahibalo, of course nga ginapaensyende man sa aton mga in charge kag sa mga staff. Ako isa na ko dira, Sir Rod, no, nga sa dalayon naton nga pagbulig aton gid ginapaensyende sa ila ang proseso, because ayara kita sang papagobyerno nga pagproseso kinalan man naton gid nga i-pension gid sa ila, no. Kakanami nga tiyang aton bala kumbaga leader, ara gid nga tatak serbisyo gid ya. Yes. Tapos kamo, especially dira sa congressional office, nang infectious gakalatnan kamo sa kapisan niya nga ti Yes. you really want to deliver the goods. Yes. Amo nang nami gid ya. Sir Jonald. Yes, isa lang gid nga gusto no ipalabot ni Congressman Greg Sataya nga tanan ini para sa ila. Amo ning mga Okay. programa kag mga proyekto nga para sa mga tawo, ibalik sa tawo kag diretsyo gid ya sa mga tawo. That's So right. amo ning mga Kanami programa, Sir Rod, no, nga aton gid ginaupdan halin pa sang una sang si Congressman Greg Sataya yara na sa natungdan. Sang naligid nga na Domingo siya kon nga ka phone patch Okay. ti amo to biya Sa amo ospital topiko amo to nato. ang Bacolod City General Hospital. Income through gid for Grabe, Bacolod Republic City. Act na no layin na. Yes, layin na gid. So, masiling ta bala nga ang 40% nga kalabanan dira sa Corazon, ma-decongest na gid man Yes. nga kung ikaw taga Bacolod sa Bacolod City General Hospital ka na. Yes. Kung kaluyan sa mga Ginoo nga tiara na gid man kag ina mapadayon gid amo nang ligasiya ni Congressman Greg Sataya para sa aton nga ikaayong lawas. Yes. But of course, Sir Rodo, actually kapalindog na naman ng balhibo. Oh, Kaya ko okay. kabalo kong kay ang panggobyerno ni Congressman Greg Sataya, inang tanan niya nga mga naagyan sa pagpangabuhi iya, humalin pa sang Correct. gamay siya, Correct. sang siya nag-eskwela, hasta nga subong yara na siya sa natungdan, pero miya gid ginapaalinton sa amon nga ang ini nga mga programa hindi lang niya nga aton sa opisina. Correct, correct. Aton initanan. Kung Correct. kung anong kadalagan, kag ang ano nga achievement man ang mayara sa opisina ni Congressman Greg Sataya, why ini naton gina-consider nga aton lang because aton initanan ging buligan. So Correct. kaupod tanan kita no sa tanan nga yara no sa siyudad sa Bacolod aton initanan, of course sa bulig man sa aton mga city officials no, That's right. Mayor Bing Leonardia, Vice Mayor Elcid Familiaran, kag That's sa right. yara pagid sa konseho. So madamo gid nga salamat. Amo ini, Sir Rod, no, nga makita naton nga masami naton mahambal nga katahom sa mga programa ni Congressman Greg Sataya because initanan among iyaging lakad kaging tinguaan nga mapalabot gid sa nasyonal no nga ini amo ning mga programa kinahanglan sa mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Correct, correct. Okay, so gusto ko lang mabalaan, Sir Jonald, ano ang mga updates tabi ang mga barangay nga nabuligan na, kag ang mga barangay nga ginbuligan pagid, kag ang mga masunod pagid nga mga barangay nga ti sige-sige nimo tayo yon nga maski little by little gagihogid kamo kag gagiho ta pinagi sa atong pinalangga nga Congressman Greg Sataya. Yes. So Rod, no? So ang pinaka last sadto naton nga na hatagan sing update amo ang pag-release ng cheque sa tatlo naton kauna nga mga barangays para sa second quarter. Amo ato ang barangay 5, barangay 35 kag barangay 12. Okay. So sila ini Sir Rod no nag-pay out na. Wow. So katahom gid nga sa naligad anay duga intutus pala ta sa orientation subong
tapos na kag na Okay. insigida hatag wala na duruga mo sa road. Okay. So aton gid gina-congratulate man no ang aton nga barangay 5 nga nag-payout sang last June 25. Congratulations. Ang aton nga barangay 12 nag-payout man sang January 21. Kami man nagapasalamat gid no ang bugos nga opisina ni Congressman Grega Sataya sa mga kapitanes, focal persons naton kag barangay staff nga initanan sa road no parte sa pagpa-coordinate naton sa mga kabarangayan. So isa pa gid na sa aton iklaro gali sa road nga ini nga mga programa aton gid ginapakig-angot sa opisina sa aton mga kabarangayan, ilabi na sa opisina sa aton mga kapitan para sila gid maga-specify o kon magapili sang tanan nga mga kwalipikado naton nga mga benepisyaryo. May proper coordination. Yes. Yes. Kag kamo mismo, Yes. ga-atake ka mo daan sa area mo na bala halong kag halong gid ka mo. Yes. So speaking of halong sa road no, pagkatapos sadto sang aton nga payout, aton gid ginapasalamatan sing madako gid no si Congressman Grega Sataya, hindi gid ko maguntat sang pagpasalamat sa iya because after sana release na naman another cheque. Wow. Para sa apat naton ka barangay. So kanami lang gid kay kadasig sang pagbuligay, of course nagapasalamat gid kami sa aton nga funding source no sa Okay. Department of Labor and Employment, sa aton mga project coordinators, of course kay Miss Watts Briones no kag kay Ma'am Agnes nga padayon gid nagabukas sila mga puwertahan agud mapadasig ang ini nga mga aspeto sa pagproseso. Hindi ini sa mahapos sa road pero tungod sa pagbuligay naton sa dalayon nagakahatag nato ng nagakaigo nga bulig. So salamat. gid. So ano nga barangay na sa Yes. ang ato na no Last June 21 Buligan. sa road no, nag-release kita cheque sa barangay June 21. 21. Yes, Okay. kadungan sa to sang payout sa barangay 12. Wow. So one after the other sa road no. So nag-release kita cheque sa barangays 1, barangay 22, barangay 41 kag barangay 30. Meaning may apat kita nga nagasigi-sigi. Pero ging klaro lang gid sa aton nga halangdon nga Congressman Grega Sataya nakita pa dayon man nakasunod sa nagakaigo nga mga health protocol. Amo right. na nga ang aton mga orientation sa road no kung aton lang gid makita sa aton I think ka screen mera kita mga pictures nga gina-flash agud ipakita ang aton nagakaigo nga mga orientation. Sa tuanay sa road nagkanda kita sa orientation last June 23 sa Okay. barangay 30. Instead sang 150 ka tawo, kita lamang nag-allow sang 35 ka mga tawo to 45 because ginatinguan naton nga mapaalimton sa tanan ang insakto nga pag-obserbar sang social or physical distancing. Importante gid, yes. Yes. So, kasunod sina Sir Rod, no? Kita naghatag man sang paghinunanon sa barangay 22, instead sang 100 katawo, kita lamang nag-allow sang 45 to 50 lang gid. So, sa tuanay 50. So, ini tunga lang gid sang kabilugan naton nga mga pumuluyo nga kumbaga representative ini sila sa aton nga paghinunanon agod istrikto man nga maobserbar ang physical and social distancing. That's right. Kag in a way, mabalaan man nagyapon Yes, nila sir. kay masiling naton nga maduhol ginaya istorya maski paano Yes. atong mga naka-attend sa inyo nga orientation. Yes, good Sir Rod. Next no, ang aton nga barangay 41 sang laligad kang talikdan nga June 29. Wow. So instead nga 145 lang gid ya ang aton nga ging orient para maobserbar taman sa gyapon istrikto ang physical or social distancing. And lastly no Sir Rod, kita nagpatigayon sa isa ka hinunanon sa ligad lang mga July 1 sini nga semana lang gid Sir Rod no sa barangay 1. So instead sang 100 may lamang kita 50 nga nagtambong bilang skeletal nga type sang attendance naton. Naming ay ihemplo lang inyo ginobra Sir Jonald kay gasunod gid ka mo ya sa di ka bulig ka mo. Yes, sir. You have the pride and pero may gina-maintain yung gid po Yes. nang natawag nga physical distancing at this time Yes. of the pandemic. Gusto man nato no nga makitaan ang aton mga kapamilya nga gusto naton buligan diretsyo sang pinaagi sa sini nga programa apang aton man ginapaminsan mismo si Congressman Grega Sataya everyday nagatawag sa aton para mag-remind nga halong gid
Correct. Ang mga kaso, wala pa kita nakahibalo kung mamintenan naton ang pagnubo. Pero padayon gid si Congressman Greg Sataya sa pagpahanumdum sa aton nga halong gid, panghugas sig gamot, face mask, face shield, social distancing gid. So kanami lang nga sige-sige ang aton nga programa, apang sige-sige man kita nga nagahalong. Kaya ang bago ko nung new norm, not seeing you, ang new mode bala, not seeing you, not seeing me, that's the way we express our love to each other. Yes. Kaya hindi ta kasiling mo. Basi si Mr. A may dala, makadto makipagkita kay Miss B. Sabi sa ila karon may virus, problema gid. Yes. Amo nagahalong tati kabalo ko may bago na mga baryanto. Ang Delta naman nang kinakadlukan taga kinakahangawa kita tanan nga. Amo na kita pangadano Western Visayas daw ara na sa National TV, oh my gulay. Mamo na balang reaksyon ta nga kabudlay gid. In fact, akong tiyo-tiya, nag-golden wedding anniversary, ara lang sa silay. Yes. Nagpadala lang ko message sa ila through Messenger. Gino nag-record lang. Kaya hindi ko pwede kakadto mo. Kaya inchindihon, tagid na, mo nang nagkakaangay sa subong panahon. Yes, Sir Rod. So, pero, wala gid jaga untat ang opisina Correct. Tsakto kay gid. padayon gid kita, amon lang gid no nga gusto man aton na gid gusto ipalabot Sir Rod sa aton mga pumuluyo, ilabi na sa aton matag palamati no nga welcome gid sa gihapon magkadto sa opisina ni Congressman Greg Sataya, apang aton lang gid no as much as possible gina-discourage na itong magkadto. Yes. Atong mga senior citizen, Yes. ang mga nagamasakit, Ang guro? Gabusong. Gabusong, yes, ang gabusong kag underage. Correct. So wala naton ini gina-allow because ga-follow kita strictly sa protocol naton kag sila ini among makonsider naton nga vulnerable sa Kag sini nga much pandemic. more, Sir Jonald, nga sang nagdigad nga bulan, MGCQ pa ta. Yes. Pero subong nga Hulyo, GCQ na gid. Yes. Amo nang masiling natin maghalong gid. Kag liwat-liwat ginapaalinton sa aton sa pinalangga natin nga Congressman Greg Sataya nga sundon gid naton. Kag Sir Jonald, sabi niya sa inyo, damo kamo na buligan amo na nga pamaagi. Pati gani ako kakadalasa na alagi na textan ako nila kay makita nila face value ko bala nga ara ka to sa programa ni Kong Greg basi pwede ka kabulig. Pero ako gaagi giya sa opisina ya hindi ko gusto nga kung ano bala. Yes. Gaagi ko sa intsakto nga nung mga SOP ang standard operations procedure ta. Ginasunod gi kinataha na ginaya hindi pwede nga amulang na Yes. nga insigida ikaw da mamatumato hindi pwede. Yes. Kay ang ato niya nga butsi karon magbulig mong kita sinuni nga tawo ano nang iya contact number ano ni sino ang iya nga nearest kin pinakalapit. Kaya hindi pwede nga through me hindi pwede mo dapat halimbawa nagapangayo bulig sa imo ang bata nga mo ni bisinanaya na may problema. Hindi pwede nga ako to. Dapat ang bata mismo. Yes, Sir Okay, Rod. nearest kin. Yes. And of course, no, tsakto na Sir Rod, no, aton gid ginapaalinton sa tanan man, nga tanan niya gina-welcome tagid ya nga Correct. publikan. Ang aton lang gid nga ginasunod naton ang insakto nga pamaagi, proseso, ilabi na sa tanan procedure no Sir Rod. Yes. Kung paano kita mag-cater sa aton mga kliyente sa opisina. Correct. So, aton lang gid ginapangabay nga tani magbuligay kita. Ang ini nga mga programa sa opisina ni Congressman Greg Sataya padayon gid ginapangayo yaman personal nga maghalong kita. So gapati ko Sir Rod no. Yes. Kada maghinunaanon kita sa mga kabaranggayan aton gid gina-emphasize nga kung ginahalungan ta ang aton kaugalingon, ginahalungan ta man ang ara sa palibot naton. So kung the more naton ginapaminsar ang safety naton, ga-observe kita health and safety protocol, ginahalungan taman ang yara sa aton nga palibot. That's right. Parehas na magligad, no? Yes. Light moments naton with acting Australian Ambassador Richard Season. So we share the views and personal experiences on governance, the pandemic, and how they like the vibe of Bacolod City. Salamat sa manami kag mabinungahon nga pag-istoryahanay. Kanami no kay ti
naghatag sila sang kortesiya sa atong Yes. pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. So pagpabalo lang gid na para sa tanan. Okay, kag siyam ka pamilya ang na-lockdown sang nagligad, no? So sige, ikaw ipag okay, sige. Okay. Sir Rod, no? Kita ya Sir Rod padayon gid ya sa gihapon nga ti wala kita ya aside nga wala kita nagapundo, padayon kita ya sa gihapon sa paghatag si mga nagakaigo nga programa agud initanan aton gid ma-plastar sa mga pumuluyo, no, nga nang kung bululigan ka katugid sa opisina. That's right. Hindi man naton mahatag ang imo nga concern gid, no, pero tiginatinguaan naton nga Nga makasulod ka ma-address. sa mga programa. Yes. That's right. I believe niya ra ka Araw po, yes. grabe. Bago lang gid nagsulod sa Oo, no? 7 ka ambulansya. Yes. 7 ambulance. Wow, maga-turned over na this week. 7 ka bilog. Baka namin. Grabe, No, grabe, first gid time ka. sa ako pamating na angkad sa experience. Kung ati, I'm already 54, turning 55. Okay. And then, dirigi ko sa Bacolod, nagsugod ya sa Yes, natawag yes, ka sir. nga akon bing expertise sa natawag nga hosting kag into radio broadcasting kag dira ko na ganin ako upo dato pinalangga nga Congressman Greg Gasataya nga bag-o ko na nabatian nga pitugid ka ambulansya Yes, nga Mr. Rod. igat turned over igahatag na sa masin nga itong sunod na nga simana kanami sini nga nga development Sir Jonald. Yes. And of course, Sir Rod, no, ala ka namin, kid bala Sir Rod, kaya nagpaidag naman balahibo ko. Ay, good news, one after the other, padayon. Sige, wala nagauntat. So, ariya ang aton sa liwat, Sir Rod, no? Yes. Kaliyos ang imo, gid for me nga, pinapalinton sa aton, nga ini, ginaedukar ang tanan, ginahatagan impormasyon, ginapahibalo, mati ang tanan nga mga programa nga ini, padayon gidya. So, meaning, pwede na ito ini ma-avail as much as possible. Pwede na gid ka bisita anytime sa opisina ni Congressman Greg Gasataya. So, wala gani ka mo kapay mo nung may arap iban ka ba sa akin nga hala sir, pati Sabado, my God, nakakabayan. As far as I know, kung ara ka sa gobyerno, you're only exclusively working between Fry ka lang na yan, Monday to Friday. Pero kung Sabado, gagiho ba ni Gyapo ng opisina? Do ako nabudlayan manumdom nga dapat ipahuway na. Pero sige ka mo giho. So, speaking of giho, Sir Rod, no, before ko di nagkadto, nag-payout kita sa isa raton ka barangay 22. Grabe. Yes, for 100 Multitasking ka ba? Hari ka di subong, bragapon, pero halin ka sa barangay 22. 22 kag? At barangay 22 aton nga payout. So, para sa 100 naton ka mga beneficiaryo. Uy, nasaksihan gid naton. Sir Rod. 100? Yes. Abi ko pulo lang. Hindi. Damdamo pa. 100. Aton man ginasigurado nga gadiretsyon niya sa tawo. Yes. So kanami lang gid because ang parte sa aton nga paghatag sa mga programa nga nagakaangay para sa aton mga pumuluyo among ining i-coordinate gid sa insyakto sa aton mga kapitanes. So allow me Sir Rod nga magpasalamat sa aton mga kapitan. So magasugod ako sa kapitan sa Barangay 22 kay Kap Diosdado Mayo. Kap, salamat gid kay very overwhelming gid especially Sir Rod sa nigad nga pagbisita naton sa ilang nga pag-ubra. Subong man kay Kap Salaveria sa Barangay 5, sa kay Kap Cesarelio sa Barangay 1, subong man kay Kap Niño Pechere sa Barangay 30, sa kay Kap Salvacion Sali Penuela sa Barangay 41, subong man kay Kap J. Alcantara sa Barangay 12. Kap, good afternoon. Thank you gid, no? And padayon gid kita Sir Rod nga nagapaninguha nga malabot ang aton mga pinalangga nga mga kauturan kag kapamilya. Si Glenda Gasataya, ba? God bless our congressman. Wow, salamat gid kag si Alex Montesa. Permini saya
Salamat, good Lex. Sila nga, Sir Rod, paki-greet man ang sila ni Ma'am Vanessa M. Mayo with Dr. Mayo sang Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez, ang Barangay Tangob, Ma'am Jinky, Jalagdon of Phoenix, Arizona. Kag sa pamilya. Kag sayang, wala kuya interview. Ano na si J. Chubisyo Regalado. Okay. Kag pasalamat gitsa sa bulig ni Congressman Greg Gasataya. Bay ilang kayo wala sa kung interview sa sunod dapat interviewon kag gate record namon. Kag Sir Jonald sinya hello. Mads Christine Joy Chubisyo Regalado liwat kag hello Chairman Dana Micaela Perma. Yes. Kilala mo nila? Sa Barangay Singkang Airport. Okay. Yes. Wow, salamat. Ginatawag kita kagani kagawad. Andrade. Sa aton gid Sir Rod idugang patugali sa aton nga pito ka ambulansya para ana sa magasunod nga mga barangay. Barangays Punta Taytay, Tangob, Kabog, Felisa, Handumanan, Mansilingan, and Banago. Kanami. And no? Sir Rod, yung request ni sa aton halang doon nga Congressman Greg Sataya, 2019 pa. Wow. Yes. So, meaning, hindi lang niya subong, no? Ilawag-lawagon. Tagad niya, Sir Rod, nga, ang ini nga mga programa kag proyekto sa tuanay, ato na ni ginatrabaho na ni Congressman Greg Sataya, agurti. Hindi lang niya subong. Yes. Sang naligad pag niya. So, meaning, kadako lang gid sang pag-improve sang mga programa naton sa opisina because yara man kamo nga nagaupod ka nagapangamuyo para sa sini nga kadalagan. Yeah, this is our way of getting closer to you guys. Yes. This has been, happening. This has been, going and going na mo nang nami, no, kay ini nga programa mapaalinton tagid sa ila sa DYEC Action Radio kag sa FB page sang DYEC Action Radio man sa ko kalibutan. Yes. Ngati, well, we are here to disseminate information per se. Ngati, kinanglan na balaan balas ang tanan nga basi hindi tan amalikawan basi kay kun wala tagagahod. Yes. Abi nila wala kami na ubra. Yes. So, sige. So, akon man na-realisar, Sir Rod, no, sa imo nga pag balbag ulang, ngati ini sort of, kumbaga, kung sa klase natin, reporting ini. That's right. Nga, ang aton nga opisina, wala niya gapabugal ang gapabugal. Correct. Ato niya gapahibalo, gapaedukar, kay samtang yara si Congressman Greg sa natungdan, hindi gid maguntat ang ini nga mga programa. Amo na gani nga sa subong dako ang pagpasalamat ko kay Mama Maita, kay Sir Greg, ngati gintugutan nila ako nga mangin kabahin sa natawag naton nga amo nga programa nga kapabalo ta bala. Hindi pwede na yang daw hipos lang kita. Yes. Pabalon tagid sila nga kampiyon gid ang serbisyo sa Yes. aton nga pinalangga nga congressman. Yes. So, I think, Sir Rod, no, ako mag-greet na lang ako dahil una, no, Oo, kadamo sige. gid sa aton mga Oo, pagpalamati. correct. So, una sa tanan, sa liwat, kay Congressman Greg Sataya, Sir, salamat gid sa tanan nga mga kahigayunan nga imo kami ginahimo man nga channel, no, sa imo pagserbisyo man sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod. Kay Mamayta, kay Franz, kay RD, good afternoon. Of course, kay Mamayla, kay Ma'am Sweet. Yes. Kay Miss Yam, good afternoon. So, kada mag-ubra ta Sabado o Domingo, kita gini ang That's nagatinguha. right. Kitang team. Okay. Yes. Next, no, Si Ma'am Jobeline. yes, si Miss Job, good afternoon. Of course, sa aton maayo nga abyan, ang maayo nga amigo, Attorney Mark Steven Mayo. Kay Kagawad Tana, kay Pau, no, nga aton staff sa Manila nga padayon man nagapaninguha nga makabuligid. Of course sa aton mga kaupod sa opisina kay nang Jenny, kay nang Candy, kay nang Irene, kay Tasharon, kay nung Roger, kay Miss Mel, kay Sir Tibo, kay Ma'am Rutel, and of course sa amon mga drivers, no, tingalagid ko ni bala kay ti kanami lang gid sa aton nga pag sinalayo and at the same time pagpaninguha nga
kada isa sa amon move gid sa mga programa. Gina-embrace gid kiti do kumbaga sa opisina hindi lang nga ikaw ang driver, ikaw ang amon ni wala. We're all working together para ang mga serbisyo mapalabot gid sa That's mga right. tao. Maski ganing ara kami sa sulod simbahan, Yes. hindi mo gid pwede pabayaan nga inang i-resist mo pala nga bayda ka simba pa ko. Kisa ginaano ko kisa Ginoo nga sabtana text balik. Yes. Hindi pwede nga pawalaan mo lang na. So on our little way, we have to do our share. Kaya amo na aton nga pinalanggang ang Congressman Gregas na taya, gusto niya makabulig, di ikaw ano himuon mo? Himuon mo ang imo nga parte. Yes, Bulig Sir ka Rod. gid. Daw mo Yes. na balaho kanami nga ti amo na nga wala kami gakatakaya ti ang iban man kung daw medyo kinanglan yung maghulat-hulat, hulat lang taanay. Yes. Hindi ta mag violently react. Basta ang amon gid nga ginatinguan nga masabat namon ang inyo kinahanglanon. Okay, Yes. so sa aton mga kapamatida, Judy Pineho dira sa Pulo Pandan, maayong hapon na sa imo kag ang mga friends sa may si Ann Montinola, Ann Colas, the rest, si Joy, si Alan, si Chona. Thank you for listening. And also to the Zumba group down, Isabela. Zumba group nga may mga pariente man di sa Bacolod City. Yes. Sir Rod, no, nang kanami bala kay ang tanan naton nga mga nangin benepisyaryo sa mga nagkalain-lain nga programa nagalantaw gid sa aton. Salamat, So, salamat. kay ninyo dagali isa sa mga nangin benepisyaryo naton sa Dolitupad program sa Barangay Sigang Airport. So man sa aton pinalangga nga SK Chairman no sa Barangay Sigang Airport. Chairman, good morning kay Chairman Dana Micaela Perma. Of course kay Kapresini Distrito Kap, good afternoon. Of course kay Attorney Cesar Distrito, kay Mami Simple, kag kay Tamerilyn man no, kay Bimbo. Kami man nagapasalamat gid kay sa tutod ng gisurod kanami isang pamatsyag mo adlaw-adlaw nga gaobra ka nga ang bulig sa tawo yang mong imo nga opisyo. Kanami ko ang opisyo mo bulig lang nga bulig. That's Kay ganami gid ang imo nga ora kag imo nga disposisyon sa kabuhi. That's right. Kanami gid. Amo na nga padayon ng kikita kag wala pa matalasin niya. San Amigo Olivera. Amo gani. Sige, ni hasta tagura las 3. So Oliver, thank you gid kay nung JM sa pagbulig sa aton every week. Oh yeah, mga amigo ta natin nga Yes. mga mabuot man nga ti para kay congressman. Yes. In a way gusto man nila makabulig. Yes, gid. Okay, kag syempre pa sa tanan natin nga lantaw banda. Hala, salamat gid kay Gideon Suede, Nanay Tata Inday, kay Judge Mabel, marokon siya. Kag good noon, mga kaaksyon. Kag kami diri sa Antipolo. Galantaw man sa inyo sa Pontevedra. Salamat gididing. Alohamiento. O kag Jonald damo kuno galantaw man maski paano. El Nino Banaag, Gagawad Jonald Andrade. Okay, salamat gida nga ara kamo, wala kamo kataka. Kag samtang kapanyaga guro sila no pamati sa aton. Yes. Salamat gid. So punta nila sila nga pagpanyaga. Yes, kanami gid nga samtang nagkakaon kita no nakapatian naton ining mga good news. Correct. Kag mga programa nga pagkabati mo natin ay pwede to galing aton nga kilala, pwede gid. Basta sa liwat ginapalinton gid nga ang insakto naton nga proseso pamaagi sa opisina kag pwede gid makabisita anytime no. That's right. Kagti, amo na bala nga. Tundi we always bring good vibes. Yes. Amo lang nga amo niya. Ti, pagpabalo lang sa inyo, sang kaayuhan, kag padayon nga pagbulig sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Kagti, who knows, we can tackle maybe next week or the following week about also the scholarship program. Kaya subong medyo pa huway mo sa estudyante, no? Yes, good. Yes. Summer subong. Yes. Ang balik sa eskwela mo, September naman, no? September guro, kagti, medyo na maguhan magigos ang inyong sistema. Pag mga kalendar sa aton That's right. opening of the classes. Okay, damo naman ga palapit nga ti anong pwede mabulig
sa aton nga congressional office. Kag inang balang masiling natin nga may nalisdan kay wala tuo, no? Ang mga nalisdan subong in a way nasiling ta no may burial assistance ta. Yes, Sir Rod. Magabulig matami na balang maski paano. Ako gani kapila ko nagabalik-balik nga. Habi buligan ta ni ho. Kay do maski paano may inumun to sila sa pagbutang na pagpalastar sang ila nawadaan sa ilang membro sa pamilya. Te kung dalo na sa patio may alin kay Congressman Greg Gasataya may pamahaw man ta maski paano. So dako na nga bulig. Amo na nga masiling naton nga ari lang kami. Kag Sir Jonald, if you don't mind din sunod nga barangay luwas ang Dolly tupad yes, naton. Yes, amo na ginahulat ko gid Sir Rod, no. So aton gid ginahulat nga mag-releasean sa aton nga cheque ang aton nagakasunod nga mga barangays. Barangay 21, Barangay 31, Barangay 34, Barangay 36, Barangay 37, Barangay 39, and Barangay 40. So, hulton talagid no because miyara man kita nga natabo sa region nga nag-lockdown tungod man nga right. sa kinadamo-damo man sang kaso. Pero aton gid ginakalipay nga kaupod sa opisina ni Congressman Greg Gasataya kanay Ma'am Watts sumuman sa tanan nga project coordinators nga everyday halos kita nagapanawag sa region. Kag of course si Congressman Greg Gasataya ang good thing lang gid before pa ni na implement nga proyekto nga papanaog ang pondo nahikutan niya na. So thank you gid Congressman Greg Gasataya. Thank you Congressman. Thank you gid Kong. Thank you. Kag saludo gid kami sa imo padayon nga pag-alagad sa tanan nga mga pumuluyo sang Long District of the City of Bacolod. Kagabay pa bugayan kapit sa mahal ng Ginoo sang maayong lawas. Syempre kag kaalam, heavenly wisdom para nga mapadayon. Kag ti imagine na ginasigisigi no? Yes. Before we knew it, we covered the whole barangays in the city. Whole Bacolod na no. Lapit na lang gid. Please correct me. Ang barangay ta pila nakabilig 61? 61. 61. Yes. Included ang mga name barangays. Yes, 61. Okay, di ang 1, 2, 3, 4 hasta ano nang numero? Bali barangays 1 to 41. 41. Tapos the the rest numbered, and then the rest named barangays. Yeah. We have 20 named barangays. amo na ng mga Mansilingan, Villamonte, Alangilan, and the rest. Alingan, Alihis, Manago, Kapug. So lahat Mansilingan, to magid na. Okay, so wala ta sang tion pa siguro. Migo Olivero, okay na? Okay. So ari na ang pinalangga man naton nga ti veteran broadcaster. Bo idol ko giman ni Ako man idol ko man sa Action Ed, grabe gini sa iya. Perfect sa kakati. Okay. So ang iban pa na naton nga dapat giton. So so God blessing ko na Congressman mega pabol pa. So Sir Jonald, your parting words? Yes, sa aton nga padayon nga paghatag sing serbisyo, pagdulong sa tagsa ka panimalay aton man tinguan na si Congressman Greg Gasataya magagwa, magatinguha ilabi sa tanan, magabuhat sa mga programa kag padayon lang gid nga ipasang ini mga programa kag proyekto para sa mga tawo kay para gid sa inyo tanan kag diretso gid sa inyo. Madamo gid nga salamat. Okay, and again, congratulations to you. Miski Domingo, go bra. Okay, nagkakadto ko pag hindi. Okay, so sa ngalan, sa ating pinalangga nga Congressman Greg Gasataya, ini si Rod Simon, kaupad Sir Donald, and dati nagasiling una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod,